Sang news team sang Aksyon Radio Bacolod, patrol reporters, beat reporters, kag Aksyon correspondents, upod kay Aksyon Rex Cantong. Mabatian las 11:30 sang aga, tubtob la 1:30 sang hapon, Lunes tubtob Sabado. Aksyon Firing Line. Komentaryo nga wala sang preno, talakayan nga wala sang ginadampigan, madalom nga analisis sa mga isyu nga nag-apekto sa publiko. Tanan mabatian sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line, News and Public Affairs Program nga naghatag sang update sa lakad sang panahon, politikal. 20 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. So, ari na sa atong linya, no? Si Councilor Vladi Gonzales. Councilor, maayong gabi. Yes, may gabi, Action Boy. Councilor, mangkot lang ko bala. Kay ining aton nga mga na-relocate nga mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, ining na-relocate na naton, ha? Like for instance, Handumanan, Araw, ano pa nga itong mga relocation site. Nga, I think, madamo sila ang dawla nakabayad. Kaya may balayran, ganun sila, Councilor, dapat? Well, to start with Action Boy, no? Alin sang una, alin sang 1990 pa na hasta subong, wala din na siya mapatigayon, wala na siya matituluhan. Okay. After so many years, ang mga original nga awardees daw laban, mga 90% siguro hindi na original awardees. Nag-star sa lugar, hindi na mga original awardees. Oo, laban hindi na mga original awardees. Okay. So, ginatingwaan ta na Action Boy na matituluhan ng ilang mga ginisaran. Kag willing man to sila sang last year nga naghinon-anon si Mayor sa ila kami nga luyag na nila makaptan ang ilang nga titulo kay tungod hasta subong wala sila personalidad nga hindi sila ka-apply sa Seneco, ka-apply sa Basiwa because hindi pa sila legitimate owner sa property. Okay. So amoy na Action Boy nga naghimok kita ging amend na to ng City Ordinance 269. Kaya kung ang City Ordinance 269 ang sundo na to ng Action Boy, forfeited din sila, hindi na sila ang maging paiya. Okay. So illegitimate ang pag-star nila. Sa bagong ordinance na ginduso namon, ginpasa on the final reading mga several months ago, gina-acknowledge namon kung sino ang actual occupant, Action Boy. Okay. Oo. So ang question na lang kung paano nila ma-avail ang ina nga duta na ginaistaran ng ilang balay, na tindugan. So naghatag kita scheme, Action Boy, tatlo ka scheme sa aton ordinance. Okay. But before that, kinatanaw naton Action Boy nga ang masarangan sa pumuluyo. So after several public hearing and consultations, ang majority gahambal, ang masarangan nila nga ibayad is 20 pesos a day. 20 pesos a day. Amo nang ilang nga masarangan. So kung 20 pesos times 30, that is 600 pesos a month. A month, okay. So nag-compute kami backward kung ipaagi nila sa pag-ibig na pwede nila mabayaran for the next 30 years, ang suma-suma namon Action Boy, ang ilalang bayaran is between mga 505, between 500 to 600 lang kada bulan. So amo na sa Action Boy ang kagina nag-consultation na magitaliwat, kag more or less ang majority nga sugot nga amo na ang ilang bayaran because Action Boy, bear in mind ang value sang property nila subong Action Boy dako na kayo. Correct. Even dira sa Araw, ang tupad dira nga development, ang SM, ang ilang baligyanay will be mga 18 to 20,000 pesos per square na. So amo nang gini-explikan namon sa pumuluyo na ang ini nga angkon sang ilang nga duta kag ang investment sa let's say 20 pesos kada adlaw or less than 20 pesos. Maging manag-iya na sila pag may security of tenure na sila Action Boy. Okay. Kag investment ina, no, para sa mga kabataan nila. Na ma-legitimize nato ng ilang pag-star paggamit sa ina nga duta. Okay. So, Councilor, you mentioned tatlo ka scheme ang ngayon present sa ila. Yes. Or tatlo ka scheme nga kung bayaran nila sang cash, mahatagan sila discount.
Okay. Oh, kung cash May pila. mga may makasarang na mga ginanda action boy, butang mo sa dumanan, may mga relocation naton ginausa na nila for business, no? Mga hardware, kung ano-ano pa da. So for sure, kung bayaran nila cash, makahatag kita sa discount. Okay. Kung hindi nila pagbayaran cash, pwede nila ma-avail zero interest for 1 year. 1 year to pay zero interest. Ah, okay. So, ang ikatatlo nga scheme, kung wala sila sa ibayad nga bilog, ipaagi natin sa pag-ibig. Amo na action boy nga 30 years to pay, more or less, ang ilang monthly, para lang nasa 500 plus. So, pro-rate na siya, 10 years from now, 20 years from now, 500 plus man lang yapon ng ilang nga bayaran. Okay. So, So, kung may, kung mag 30 years sa gali, ang kabilugan na mga more or less mga 150,000 lang, 160,000. actually, less than that. Less Kung than that? sumahon mo. O, less than that. Ang may-ara agigya action boy nga siling nga hindi kit makasarang maski 20 pesos ang adlaw, gahambaga ni si Mayor nga i-assess naton. Kay hindi man siya actually libre, no? So, since hindi libre, pwede na nila obrahan. Ang 500 pesos, pwede mo na i-obrahan sa syudad, magsilig-silhi ka lang na. Sa kadlaw, 2 kadlaw, bayad na. Okay. Mayaman. Oo. Sige. So, Councilor, mamangkot lang ko, sa amended ordinance naton, ginabawal sa ilang, basi kung di baligya blan nilang ilang right na once nga nagsugod na sila bayad, kundi sila na ang i-recognize nga owner sang sina ang That's right, komunidad. So, basi bala kung ibaligya naman nila nga way pa matapos sa ilang bayad? Amo ginaang matabo sa action boy, no? Kaya ang presyo nga dahil ang valor sa ilang property magataas na. So, ilan na decision action boy, no? Kung i-let go nilang ilang diretsyo. Ah, okay. Kiti, basi baligya na mahalaw? Amo ginaang matabo. Sila lang action nga boy. sila lang nga masigi bayad pero mahal ilang ang pagbaligya amla. Galing kita problema. Correct. Pagli problema mo daw ay mambalaya. So why hindi it is not stated in the ordinance nga hindi na pwedeng baligya? May ara bala kung magsala mga 10 years ang hold order, hold nilang asa nila man-negotiate o mabaligya ang property. May amo sina nga kuan nga gina-state dira sa ordinance naton nga for 10 years hindi ka pwede ka baligya na. Oo. Kung di baligyan. Action boy, may mga pumuluyo maging action boy nga nakabayad full payment, no? So kung pagbakal nila sa una nga gibayaran nila full payment, wala na sila balayaran, processing na lang ang ilang bayaran. Okay. Pero ang mga original awardee nga wala kabayad, imbes nga ma-forfeit sila, sa bagong nga ordinance, gina-recognize sila, no? As a legitimate beneficiary. Okay. Bisan sa mga tao nga nagbakal, no, rights. It only shows nga interesado sila sa property. So gina-consider na sila as a legitimate potential beneficiary sa ining ordinance. Basta to make it simple, kung sino ang ga-occupy sa buong dira, amo na siyang i-recognize nga as the owner. Yes. As the beneficiary. Oo, siya nang i-recognize. Yes. Oo. Ate, okay man kay hindi man bugat kung isipon nimo ang kuano ang balayran kagati may ara pag isa ka paagi nga basi mabuliga mas sa syudad makaobra para at least ibayad sa ilang balayran dira, no? Yes, kag isa pa action boy ang ibayad na nila sa syudad action boy ibalik mo na iyapon sa ila in terms of development, no? Kayo ang ilang mga dalan, ang ilang kuryente kag tubig. So ano ni Councilor nga mga relocation site ang amo sinitanan nga relocation site? Yes, action boy. Andumanan 1 kag 2 ang sa araw sa Bade Sky kag ang sa Fortune Town. Okay, sige. So sige, maayon nga kuan, maayon nga development para sa aton nga mga na-relocate nga mga pumuluyo. So Councilor, salamat for your time. Thank you very much. Thank you, action boy, ng gabi. Sige, mayong gabi. Councilor Vladi Gonzales mga kaaksyon diri sa firing line. Firing line! Ay, dali lang kay may obligasyon ako dire no? Pagbalik naton, istoryahan na ining si Anay Presidente Rodrigo Duterte nga basi mga tubang sang kaso. Pagkatapos nga ginpahog niya ang kritiko
isa ka kritiko ni Vice President Sara Duterte. Firing line! Nalipat gurong presidente. Ang anay presidente. Ngawain na sa immunity. Sige, ina sa pagbalik sa aksyon, firing line. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Madasig kag komprehensibo nga pagbalita igadulong sa inyo ni Aksyon Boy Duran upod Sanday Aksyon Dorel Cabato Lunes tubtob Miyerkules kag Biyernes kag Aksyon Eden Aposo Huwebes kag Sabado. Mga balita lokal, insidente o kung aksidente nga nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga balita nasyonal, tanan, mabatian sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Lunes tubtob Sabado, las 6 tubtob las 6:30 sang aga. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang pinakauli nga mga update sa dalagko nga balita nga nagluntad sa bilog nga adlaw. Tapuso ng isyu kag istorya sa sulod sang masobra isa ka oras. Sa Action Reports Afternoon Edition, mga interview sa mga personalidad nga nanginod sang talakayan kag diskusyonan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa Action Reports Afternoon Edition, Lunes tubtob Sabado upod kay Action John Diaz, las 4:30 tubtob las 6 ang gabi. Kag Action Report Sunday Afternoon Edition, las 5 sang hapon tubtob las 6:30 sang gabi. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Banat Bulig. Pinakabag-o nga mga balita, ratsada sa mga impormasyon, madasig nga balitaan kag komprehensibo nga talakayan, tanan mabatian sa Aksyon BBB. Mga balita lokal nga norte padulong sur nga maahin sang probinsya. Kaupod ang bilog na puwersa sang news team sang Aksyon Radio Bacolod. Patrol reporters, beat reporters, kag Aksyon correspondents. Upod kay Aksyon Rex Cantong. Mabatian las 11:30 sang aga, tubtob la 1:30 sang hapon. Lunes tubtob Sabado. Aksyon Firing Line. Komentaryo nga wala sang preno, talakayan nga wala sang ginadampigan, madalom nga analisis sa mga isyu nga nag-apekto sa publiko. Tanan mabatian sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line, News and Public Affairs Program nga naghatag sang update sa lakad sang panahon, politikal, kag patrol reports. Upod kay Aksyon Marlon Hinovea. Aksyon Firing Line, las 7 tubtob las 9 sang gabi, Lunes tubtob Sabado. Aksyon Reports First Portion. Mga bag-o nga balita kag impormasyon. Aksyon Reports First Portion. Igadulong sa inyo sang hangkilan kag veterano nga manugwaragwag sa radyo. Aksyon Fred Salanga. Mga balita nagikan sa patrol, beat reports, correspondence nga mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Lunes tubtob Sabado,
Las 4 tuptub las 6 ang takna sa aga. Action Reports. First portion. Action Hotline. Mga nagapanguna nga balita, isyu politikal kag nasyonal nga nag-apekto sa matag-adlaw nga pagpangabuhi sang mga Pinoy sa hungsod kag abroad. Mga importante nga impormasyon nga dapat may baluan kag buylugan sang tanan, mabatian sa Action Hotline. Action Hotline upod kay Action Art Dayhupon. Lunes tubtob Sabado, las 8 tubtob las 9:30 sang aga. Aksyon Balita Morning Edition. Mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports kag entertainment, mabatian sa Aksyon Balita Morning Edition. Kalakip man ang pinasahi nga mga balita kag impormasyon. Upod kay Aksyon Boy Duran. Upod Sanday Aksyon Dorel Cabato. Lunes tubtob Miyerkules kag Biyernes. Kag Aksyon Eden Aposo. Webes kag Sabado. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Night Patrol. Hibaloon ng sitwasyon sa palibot sang syudad samtang nagadalom ang kagabihon. Mga balita sa patrol, kag-aksyon correspondence, blatter entry, hospital reports. Tanan mabatian sa Aksyon Night Patrol. Upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Lunes tubtob Sabado, las 9:30 tubtob las 11 sang gabi. Action Report Second Portion. Isa-isahon, busi-sion, kagibaloon ang istorya, kagkahulugan sa mga isyu nga nag-aapekto sa panghimanwa, pagpangabuhi, kag pagsinalayo sang tagsa ka mga Pinoy sa diin man nga bahin sang kalibutan. Upod sa veterano nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Action Report Second Portion, mabatian Lunes tubtob Sabado, las 6:30 tubtob las 7 sang aga. Diretso nga komentaryo, wala sang preno. Action Report Second Portion. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Sa pagbugtaw sa aga, masami nga ginasindihan ang kinki
agud maghatag sang kasanag sa madulom nga palibot. Tubtob nga may unod sang gatong, magapabili ng pagsiga sang kinki, ilabi na kun ini ang kinahanglanon. Ang ini nga kinki, kun mapabayan, magapabilin ang paghatag kasanag sa panimalay. Hindi lang pagdabukan o kunatagan kay gayunan nga maglamon sa mga bagay nga madasig masunog. Hindi ini makahalit sa propiedad o kung sa kabuhi sang tagbalay. Ang kinki kaangay sa radyo, sa pagbutlak sang adlaw, kaupod ninyo. Ang kinki kaangay sa mga tingog nga mabatian sa kahanginan. Sa pagbukas sang radyo, wala untat nga nagaserbisyo sa inyo. Ang kinki kaangay sang Aksyon Radyo Bacolod, sa tion sang pagkinahanglan, inyo kami masaligan. Ang kinki may kalayo. Ang radyo magaserbisyo pinaagi sa Aksyon Radio. Bitbit namon na nagabaga nga balita alin norte padurog sur sang probinsya. Sa sulod na sa 54 katuig, wala untat ang pagdulong sa mapuslanon nga impormasyon. Nagapabilin nga masinulundon sa layi, pulisa kag pagsulundan, agud matipigan ang kinamatarong sang tanan sa pihak sa mga pagpanghangkad. Ang Aksyon Radio Bacolod, nagapabilin nga komitido sa pagdulong sang patas, balanse, kag matutuod nga serbisyo publiko. Hindi maglawig sang masobra 5 kadekada ang Aksyon Radio Bacolod, kung hindi epektibo. Gani, saligan ninyo nga mas pasanyugon pa sang Aksyon Radio Bacolod ang pagserbisyo sa kahanginan sa palaabuton. Ang Aksyon Radio Bacolod, kaangay sang kinki, aga man o kun gabi, kaupod ninyo agud maghatag sang kasanagan sa mga bagay nga buron sa inyo pananawan. Ang Aksyon Radio Bacolod, kaangay sang kalayo, mainit man ang pagtalakay, mapuslano naman sa bilog na katawhan. Let the flame and passion for excellence and truth remains in the hearts of Negrense. Let Aksyon Radio Bacolod bring it closer to you. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Madasig kag komprehensibo nga pagbalita igadulong sa inyo ni Aksyon Boy Duran upod Sanday Aksyon Dorel Cabato, Lunes tubtob Miyerkules kag Biyernes, kag Aksyon Eden Aposo, Huwebes kag Sabado. Mga balita lokal, insidente o kung aksidente nga nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga balita nasyonal, tanan, mabatian sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Lunes tubtob Sabado, las 6 tubtob las 6:30 sang aga.
Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang pinakauli nga mga update sa dalagko nga balita nga nagluntad sa bilog nga adlaw. Tapuso ng isyu kag istorya sa sunod sang masobra isa ka oras sa Action Reports Afternoon Edition. Mga interview sa mga personalidad nga nanginod sang talakayan kag diskusyonan sa dinman nga bahin sang kalibutan sa Action Reports Afternoon Edition. Lunes tuptob Sabado upod kay Action John Diaz las 4:30 tuptob las 6 ang gabi. Kag Action Report Sunday Afternoon Edition las 5 sang hapon tuptob las 6:30 sang gabi. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita. Idron. Si Anay Presidente Rodrigo Duterte mahimo nga magapangatubang sang pinakaunang kaso kriminal pagkatapos nga siya ang nagbiya sa Malacanang, no? Pagkatapos siya termino bilang presidente sang Pilipinas. Kaya ang mga mamalidha nga katapos sang Makabayan Block ang base pasakaan sa sang kaso bangod sang inalegar nga iya nga pagpamahog, death threat. Ha? Batok kay ACT Teachers Representative Franz Castro. Ini si Franz Castro ni daw kuan pa nang ara pasaga pangangalisod pa kay daw nagtaliwan ni ang iya sini nga amay, no? Subong chimpog pangalisod pa ni si Representative Franz Castro sa pagtaliwan si amay, no? So ano ang natabo? Si Presidente o Nanay Presidente Rodrigo Duterte gininterview ni isang iya spiritual advisor nga si Apollo Kibuloy sa television networks ni nga SMNI, no? So ginistoryahan to ang parte sa confidential funds, kabalo naman kamo nga ang Office of the Vice President nagapangayo sang 500 million nga confidential funds kag 150 milyones para sa Department of Education, no? Nga to tanan sa kamera gindula, ginscrap sang kamera. So gininterview ang nagapamatok gid sini, ginagapanguna nga nagapamatok sini ang makatapo sang Makabayan Block. So na-interview si Anay Presidente Rodrigo Duterte, no? Siling ni Presidente Duterte, siling niya ginambalan ko man si Inday Sara nga magprangka kundi niya gamito ng kwarta, no? Nya diretsuin mo na, no? Iprangkahan na nga ining intelligence fund para mapreparar ang paminsaron sa mapipino nga ining insurgency hindi na ni matapos-tapos kag ang Reserve Officers Training Corps para nga preparado kita kuno kun may girang sa ulo iya sa Anay Presidente. Prangkahon ako nung andra gastuhon. So, siling niya, Anay Presidente niya, ini nga intelligence funds, preparahon tang paminsaro nga sa Pilipino. Nga wala na ni untat ya ang insurgency. Kag ang ROTC, nga himuon na ton, para makapreparar kita sa chimpos ang gira. Anong gira nga ginabot silingon sa Presidente ni man, no? So, amo nang iya ginambal sa interview sa kay Pastor Apollo Kibuloy, no? May sugpon sa galing nya, pero ang una mo nga targeton siniya kay Inday Sara, inambalan niya kuno si Inday Sara, ang una mo nga targeton sa intelligence fund ikaw Franz Castro, si Franz Castro, kamo nga mga komunista ang gusto ko nga patyon. Firing one. Amo na siya ang ginambal niya. May pursa pa nga pagambal, pursado kambal niya, ikaw, kamo, sa Makabayan Block, ikaw, Franz, kamo, ang mga komunista nga gusto ko, nga patyon. Firing one! Diyos ta. Siling sang Makabayan Block, siling sang Makabayan Block, nga si, ining si Kwan, si Arlene Brosas, sang Gabriela. Siling niya, ginakabig namon nga seryoso niyang pamahog sa Anay Presidente. Especially ang
record sang iya administrasyon. Sang madugoon nga extrajudicial killings kag political persecution. Yati seryoso among pagtanaw ni. Hindi kami pagpahipuson sang mga pamahog kag muna mga threat. Hindi kami pagpahipuson sina. Ti siling sang abogado o kung abogada sang National Union of People's Lawyers o kung yung NUPL nga si Attorney Cristina Conte niya pwede mapasakaan si Anay Presidente Duterte sang kaso nga direct kag grave threats nga ginhimo niya kontra kay Castro. Ang ining kaso may pagkapriso ini sang tubtob 6 ka bulan plus multa nga may maximum nga 100,000 pesos. 100,000 pesos kuha na iya. Manila na iya kay Presidente Duterte. Di 6 ka bulan nga pagkapriso. Ti 6 ka bulan kadali malang na. Pero ti former president ka kag perti ka man during your time as the president, masakit-sakit na. Kung mapriso ka 6 ka bulan. Na sinalipat bala ang presidente, balukas ang presidente ni si Rodrigo Duterte. Ga pag gusto lang ni sa sang mga ginapanghambal mo, di ba? Panapanghambal ya waya pa pag gusto sa kay nga kung nagapungko ka presidente, may immunity ka sa kaso mo, hindi ka pwede mapasakaan kaso. Amo nang imo da nga isa sang benepisyo mo da kung presidente ka. May immunity ka from suit o kung hindi kaya pwede mapasakaan kaso. Galing! Nalipat guro si Presidente Duterte, Anay Presidente Duterte, nga hindi na siya presidente, kag wala na siya nag-enjoy sang immunity sa pagpasaka sang kaso batok siya. Siling ni Brosas, Representative Arlene Brosas ang Gabriela, nga ang pagpamahog sang kabuhi sa mga elected representatives, isa ini kapag lapas kag makatalagam nga pag-atake sa diretso sa mga individual nga nagaduso lang sang transparency kag accountability sa paggasto sang kwarta sang gobyerno. Ang tumo jadi ang confidential fund nga pangabay sang bata ni Anay Presidente Duterte nga si Vice President Sara Duterte. Way payasang ko na, way pasang pahayag si Representative Franz Castro kay kuan pa ni siya nagapangalisod pa tungod sa pagkapatay sang iya sining nga amay, no? So ay pasasangin pagwa nga statement, no? So doon dumanin niya mga aksyon nga ang small committee, may ara gani tawag nga small committee sang Kamara sang Martes na desisyon, unanimous na desisyon nga dulaon ang tanan nga confidential funds halin sa Office of the Vice President, DepEd, nga siyang sekretary, kag 3 pa nga iban nga departamento. Kasama dumduman ko ang Department of Information, Communications and Technology, kung Department of Information and Communications Technology, isa na sa ginkuhaan man sang pundo, no? 5 ni ka mga departamento mo ang ginkuhaan sang pundo o kung confidential kag intelligence fund. Kag ang kwartang pangabay nila gin saylo ini siya sa mga ahensya nga directly involved sa pagbantay sa West Philippine Sea batok sa pagsulod sa mga Chinese, no? So amo na siya ang ginahulat-hulat naton karon kun bala dayonon sang Makabayan Block, especially si Representative Franz Castro, ang pagpasaka sang kaso batok kay Anay Presidente Rodrigo Duterte.
Daw ka kwa, no? Daw ka gamo, no? Daw ka naggamo tungod sining confidential kag intelligence fund, no? Ining sa atom lang siling kumula nga sa Department of Education nga may confidential kag intelligence fund, okay, dapat matudlo na sila sa estudyante kuno ya. Tigaling siling ni Vice President Sara Duterte nga ang edukasyon nag-intertwine din siya, may angot din siya sa national security, no? May angot ni siya sa national security. Ang gitudlo diri sang presidente bilang secretary sa Department of Education nga ang mga estudyante pareho sa may mga problema pareho sa illegal drugs, ang recruitment sa mga rebelde nga grupo, kag ang terrorism kag extremism, no? Amo nang iyagin rason para sa pagpangayo sang confidential fund sang DepEd, no? So tanawon na kung anong dalagan sini, no? Perti ang anay presidente, no? Nya kamo ang gusto ko nga patyon. Di ginakabig na iya sang Makabayan Black nga serious threat. So nagatuon nila subong nga pasakaan kaso ang anay presidente who is now who do not enjoy now the immunity from lawsuits. Pwede na siyang pasakaan kaso unlike sang presidente pa siya nga bisan na ano lang inapangasal ya nanong pamahog yan, nanong inapanghambal yan, hindi mo siyang pasakaan kaso. Kaya bilang presidente may immunity sa mga sa kaso. Subong niya na sa immunity kaya hindi na sa presidente. So tanawon ta kung mag-prosper rin ang tikang sang Makabayan Black. Firing line! Action Radio Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa tag na nga alas 8. Ang ining whistleblower naman sang LTFRB bisan ginbawi ni Jeff Tumbado amo sa ang nagbulgar sa anomalya sa LTFRB, bisan ginbawi pa niya kag bisan I am sorry na siya. Ti ato na pumilit na to sa paminsaron sa aton mga otoridad. Ang NBI maimbestigar sini, ang DOJ maimbestigar sini, no? Pagi man sa NBI. Kaya I hope magasigi ang Senate hearing sini angot sa mga anomalya nga nagalunta dira sa LTFRB, because even with the recantation o kung pagbawi ni Jeff Tumbado sang iyas ning ginbulgar nga mga anomalya dira sa LTFRB, bisan ginbawi niya pa, ako yung nagapati ko, ara ginadaya ang anomalya. Firing line! Mga ka-aksyon, alang-alang kita sa aton nga panahon, sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Firing Line. Pasensya lang sa aton nga mga nagamonitor sa Facebook, kay may problema ang meta. Sige So balikay kita liwat sa masunod naton nga pagpangalagad diri gyapon sa Action Firing Line. Ang inyo alagad, Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.